Sa number 2, may report na naman nga pagbaha sa Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City sang kagabi. Duha ka mga tamburo nga guluwaan sang tubig sa drainage ang natabunan. Matapos ang halos 1 ka oras nga pagbunok sang ulan sang kagabi, may pagsaka na naman sang tubig baha sa Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Ini base sa video nga ginpadala sang isa sa mga residente sang among subdivision. May gamay naman nga pagbaha sa pila ka mga dalanon pero madasig lang nga nagtahaw. Damlag pa, ginguba sang City Legal Office ang porsyon sang isa ka asinan sa Barangay Banago sa Bacolod para padakuan ang guluwaan sang tubig halin sa drainage sang syudad. Bangod abi sa pader sang asinan, nagamay ang alagyan sa drainage sa among area lakip na sa Santa Clara Subdivision. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga may double barrel pagid nga tamburo nga ginblock ang asinan nga kaginahanglan ini nga mahawanan. Kay iniman ang sa gihapon ang isa pagid sa mga rason kung nga nagabaha ang among area. Magluwas ini, padayon man ang dredging sa mga suba para mapahagan-hagan ang pagbaha.